Tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Las 8:11 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good morning, mayong aga naman Bacolod kag Pilipinas. Martes nga pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Una ini nga pagpangalagad sa inyo ka-aksyon sa sini nga pala tuntunan Mayo 31 na kita. Katapusan din nga adlaw sa bulan sang Mayo. Buwas ka adlaw magatupa na kita sa ikaanom nga bulan sang sining nga tuig. Aksyon Hotline. Magababay na ang bulan sang Mayo karon sa tungang gabi daw ka San Olang no. Ang bulan sang Mayo maka-aksyon napunan ini sang mga balita ilabi digid may kaangtanan sa natapos nga eleksyon. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman sa sining nga panatunturan aksyon Artay Hupon, temporaryo ang inyo sining nga makaupo diri basta Martes. Aksyon Marlon Henovaya. Aksyon Hotline. Sa mga nagabonitor sa ato sining nga official Facebook page, sa mga nagpadala sang ilang sining nga mga mensahe, temprano pa no sa YouTube live kon live stream sa ato sining Aksyon Radio Bacolod. Dugay-dugay lang kay hatagan ta kamo sang hostisya no, mas maayo pagid kag kampiyon pagid kon i-like kag i-share ninyo para madabo-dabo ang makaambit sa mga balita sa inyo sa ginagakonyagan nga pala tuntunan. Aksyon Hotline. Sa iluwante sigida ang mga balita nga dapat naton sa nga pagkatutukan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ta sabayan sang lokal sa unang listahan naton among pagpadayon sa mga adlaw sang cash distribution. No, cash distribution pundo ini halin sa National Housing Authority kon NHA ang pagpanagtag sang taga 5,000 ka pesos nga bulig pinansyal sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sang sining programa. Aksyon Hotline. Damo kahapon sa mga nagpalabot sang question kag palamangkutanon diri sa aton kung balasin oged ang dapat nga makabaton siri. Ginbasigin sandig ini maka-aksyon sa listahan nga ginsumeter sang local government unit o galing kay abot ba sigon kung ginbaki-baki lang blane kay kung nakadamuon sa mga tag-iya sang totally destroyed kaga partially damaged nga puluyan diri sa Negros Occidental, damo-damo tuman kadamo hindi makatrespasser ining 91 milyones pesos nga ginpain sang NHA para sa provincial government sa ato sa probinsya. Aksyon Hotline. Tutukan tani dugay-dugay kag magasentro kita sa bahin sang sulad sang Cadiz. Kay kahapon ginsugdan ang pagpanagtag siri sa sobra 7,000 ka mga individual sa may syudad sang Kabankalan. Subong adlaw magaliton naman kita sa tatlo ka mga LGUs. Una sulad sang Cadiz, ang Victorias kag Banwa sang Pontevedra. Aksyon Hotline. Tinguan ta kami buluan kung sino gid ang dapat nga magabaton diri o do ngati kung nabasihan ta kung sino ang ara sa listahan naging sumeter sa nga LGU amo na ang hatagan subong kung way ka mo da sa listahan hindi ka mo magkabaton. Aksyon Hotline. Kung ano ba ang insakto nga proseso gid sini proseso sa paglista sang dapat nga makabaton. Kahapon damo sa nasiling tara nagpabangkot kag check nagtawag sa aton di nagpamangkot balakson Marcon way ko da sa listahan di ko makabaton ti amo na explicar ko sa ila
nga una ang may papel dira sa pagkuha sang listahan sa mga benepisyaryo ang mga LGUs. Ang LGU mayara na sila sang gin-assign dira nga mga tawo man. Action Hotline. Dugay-dugay mangin kaupod naton live sa sadi nga palatuntunan si Action si Action si Mayor Bading Escalante dugay-dugay no kay si Governor Bong Lacson ara dira nagkadtogid no personal nga magapadulong dira si Governor Bong Lacson basi ko nakaabot na gani dira sa may surad sang Cadiz kag check ta kung nagumpisa na gid man kag kun pila ang kanamuon sa mga benepisyaryo sa syudad sang Cadiz lang way panalabot sa Victoria City kag sa Banwasang Pontevedra. Action Hotline. Ano pagkadibas sa nga mga balita mga ka-aksyon kahapon no medyo pang good vibes ini nga balita kay kahapon dasig maglapta sa nga balita basta social media no balita ini mga ka-aksyon nga kon diri sa lokal makapatambok ini sa tagapasuon kag ti makapayuhom sa nagakorisong nga nawong. Action Hotline. Labi na sa pamilya sang pila sa mga empleyado sang lokal nga gobyerno sa Bacolod ang pagtapos sa eleksyon may aragid man sa nagbatsyag sang kahangawa nga base madulaan sila sa trabaho madulaan sila sang obra pagsunod sang Benitez administration. Action Hotline. Ang balita nga kahapon mayara sang duwa ka mga traffic enforcers maka-aksyon ti pwede ta matawag nga nangin diboy na sa sila no kay natabuan maka-aksyon nga nakita gid ni incoming Mayor Albi Benitez ang ila sa di pagkapisan pagtuman sa ila sa di obligasyon pagiya sa trapiko dira sa may dalan sa barangay Sumag ining duha ka mga traffic enforcer may pasalig si Benitez sa ila no nga ti bisan pa ya magtupa ang Hunyo 30 sa udto bag-o na ang administrasyon diri sa may syudad sa Bacolod mo 12:01 PM ina no sandig sa aton sini nga constitution nga dapat magbulos na ang bag-o kag mga nagdalaog nga kandidato nakaligad nga piniliay. Action Hotline. Ang plastada sila maka-aksyon sandig sa balita nga nakapagkit sa FB page ni Benitez. Si Benitez ti kahapon natabuan nagapanyaga sa diha kakaon sa may kalan-an dara sa may barangay Sumag Bacolod nakit-an niya ni personal ang mga traffic enforcers nga sanday hungko kag padwa tingin patawag niya gin pa istorya niya gin pasalamatan niya bangod ti abisan amo na sa ding sitwasyon nga may pila sa ka mga job order employees GOs ginatawag ta kag may ara gani sang ginasiling nga daw ginatabad na pag-duty pero ining duwa nga si hungko kag si padwa sige gyapon duty bisan ti kun kaisa ang kinakalauyan talang sa ato sa mga traffic enforcers bisa nagatagi-ti bilang init no sang una dumduman ko dito mayari man silang panaming sila sa ding lawas no mag tupa ang mabunok kawalan do may mga raincoats sinisla no amot lang ko nakiari gyapon mausar nila ning raincoats ni kon sa pagtagi-ti sa init kun tani mayara man sila sang pwede nga masoksok kapanaming sa lawas nila no. Action Hotline. Te kahapon may ara sang good news kagin hambal sila ni si incoming Mayor Benitez again pasalig ining duwa nga siling ni Benitez di kamo magkabalaka magapabilin kamo sa paggiya sa trapiko bangon sa kapisan kag katampad dinyo sa trabaho. Action Hotline. Ti mayara man kahapon sa interview na Action Dale Salazar no palayag ang aga-service spokesperson sa nga bitaw nga si Dennis Perma nga June 30 laban-laban nga magasige man ang trabaho sang pila dara ka mga traffic enforcers mga GOs kay Wyman sang statement nga nabatian kag agin pagwa nga damo sa mga empleyado nga makakas by June 30 mas maayo kun tani nga dugangan na lang no. Action Hotline. Sa balita nasyonal mga ka-aksyon amo ding balita nga permi ginabantayan gid sang mga motorista
Kada Martes di Martes kita subong nga adlaw, way na sa iban kundi ang hulag sa presyo sang gatong. Action Hotline. Good news kung na-rollback nga balita pero bad news naman kung saka sa presyo kada litro. Ang balita subong nga Martes maka-aksyon katapusan nga adlaw sang Mayo nang hawid pa ho. Ang balita angot sa ginatawag nga dagdag bawas. Action Hotline. May nagnubo pero may nagtaas man. Amo nang gatawag nga dagdag bawas baw. Ang manami-nami lang kung tani diri pamatian, amo ang bag-ong oil price adjustment. Subong adlaw ang anunsyo sang pila ka mga kumbuyahan ho. Ang rollback ipatuman para sa gasolina pila ni balaon dugay-dugay no. Kung anong sitwasyon diri sa Bacolod City sa aton sa nga patrol with Action Eden Abuso. Action Hotline. Kung may ara sang pag-implementar na gidman sang dagdag bawas sa preso sang gatong diri sa may syudad sang Bacolod. Action Hotline. Sa iban nga balita pungsod no ng administrasyon ni incoming President Bongbong Marcos amat-amat na subong nga nagakapuno ang mga miyembro sire kung baga ginaplastar na sa Mayo kung sino gakadapat na sa posisyon nga ina kwalipikado bala kung hindi. Kahapon ho ang masunod nga communication kaga press secretary nga si Trixie Cruz Angeles nagpalihag sa ngalan sang dugang nga mangin miyembro sang manugsulod nga Marcos Cabinet. Action Hotline. Kung sa mga baraha pa ginabalasan na rin ginaplansa na sa maayo ni ang nagdugang 5 dari ka mga ngalan. No? Isa dari sang nag-headline sa balita kahapon amo ang ngalan nga Erwin Tolfo. Si Erwin Tolfo amo ang napilian bilang masunod nga tiglikom sang social welfare sang DSWD. Action Hotline. 5 ini ka mga nominees na nasirinta na gindugang sa gabinete ni incoming President Bongbong Marcos. May-ari man dari budget, may-ari man tourism, kag DSWD, pila ini ka mga sensitibo nga departamento. Kag perme ini ginalikupan sa mga kontrobersiya kag isyu. Action Hotline. Ini nga mga ginapili ni agad mangintiglikom sa nagkalain-lain nga mga departamento sa karapagsunod sang bag-ong administrasyon, di man niya basta-basta gurong pagpili sa ila niya. Kung kwalifikasyon ng ato sa nga pag-istoryahan, una dapat maihibalo, dapat angayan sa departamento nga iya sa pag-auyatan. Pero dari sa Pilipinas, why isang sinuman nga presidente nga may kampyon nga miyembro sang gabinete? Action Hotline. Di bla, wala sang presidente nga ang iya sa ginapangbutang nga department secretary wala sang isyu. Action Hotline. Ang plastada sa mga ka-aksyon di bot silingon nga hingadlan na sila nagid ang mangin secretary sang departamento kay mag-agi pa na sila sa kompormasyon sang Commission on Appointments. Action Hotline. Commission on Appointments. Diri base mahampanganay naman ang ginatawag nga padrino kag padrina system daw. Action Hotline. Sa aton pa palapit-lapit porson naman sa mga nagabugos kada andra sa CA. Kung sinong mahamot, sinong damo migo kag migada. Amo na ang kompormahon muna permiga katabo da pero kung maayo malang imo sa nga qualification kag kung wala ka malang yasang isyu ng laligad mga ka-aksyon niya, way man guro sang mamalibada sa pag-confirm sa imo nga miyembro sang CA. Action Hotline. Di niya lahog ma-impluensyado niyang CA mo. Isa ini ka constitutional body nga ang papel sa niti among pagkompormar kon pag-reject. Duam lang mo, kompormahon o kon i-reject ang certain political appointments sang presidente sang Pilipinas. Tiyang komisyon ni subong, ini nga komisyon ng CA ni ginbala ini sandig sa 1997 nga konstitusyon. Action Hotline. 24 miyembro nila sinada may isa ka ex-officio presiding officer. Ang presidente pwede nga mag-nominate o kung mag-appoint sang interim official into an office apang kinahanglan nila sang kompirmasyon sang CA
bilang ini ginatawag nga check and balance. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. 25 minutos nakaligad sa atak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Diri kita maka-action ho sa sa ato sa balita lokal. Unahon tani kay siguro dara sa may surad sang Cadiz. Sako na ang kalabanan sa sining cash distribution. Cash distribution, cash assistance ang NHA. Pagpadayon ini part ini sa 91 million ka pesos. Nagin-download sa nga NSA sa provincial government sa Negros Occidental. Bisan pa ihambal naton nga malawig-lawig ang mga tinion. Antes nga na aprobahan ang pagpanagtag sa nga nalabutan pa ini nalabutan pa ni ining ginatawag nga banning period sa eleksyon. Action Hotline. December 29, gin-download din sa NHA sa provincial government sa Negros Occidental, isip-isipon naton mga 5 ka bulan man na. No? Hingampot man siya 5 ka bulan. Antes kinupisahan ang pagpanagtag sa diti, mag 91 million ka pesos, magtag 5 mil mga ka-aksyon ang individuals nga makabaton sa tag 5 mil kung 91 million pesos, mga 81,200. Amo na ang mga individuals. Kanamoon sa mga persona nga makabaton sa sining tag 5 mil pesos nga cash assistance, ang mga makabaton sa tag-iya sang balay nga nahalitan sang Bagyo Odette nagligad nga bulan sang Disyembre. Action Hotline. Sa may Cadiz, 5 pa man lang ka mga LGU sa ganingad laundry. Kay by June 3, nakaschedule ang banwasang ilog. Amaning first batch mo ang Kabankalan, kahapon, ti subong adlaw sa Rasiling tara Cadiz City, Victorias kag banwasang Pontevedra. Ti ang ikalima maka-aksyon na rin banwasang ilog sa June 3. Sa surod nga mga sinimana, basi mayara sang sikan batch pagida para nga maubos-ubos na ni maubos-ubos panagtag ining kabagusan nga 91 million ka pesos. Action Hotline. Inatingwaan ta sa mga tanion nga malabot si Mayor Bading Escalante, basi kon sako-sako nagaring lakson na door sa iyang communication. Sige, Bo tanay akson nalmarang ato sa mga first batch ato sa mga commercials balikan tala dugay-dugay si Mayor Bading Escalante dira sa maya sudad sang Cadiz. Action Radio Philippines Standard Time las 8:28. Alamin kung paano sumali sa Okay, dari kita anaya sa aton sa nga pa-acknowledge sa Saga Monitor sa aton sa nga live stream. Thank you, Gid. Good morning. Elvira Gilogo, okay. Christine Menyes Villalobos, good morning. Monitor lang kami. Barangay Panaron DSB. Emilia Hiponia. Okay, ano to? Okay, Emilia Hiponia, ari kami subong nga monitor sa Barangay Tangob. Din sa may porok, di ano nga porok man, Ma'am Emilia Hiponia, be. Padala ba message, be? Para nga, basta Barangay Tangob, welcome na welcome. No? Ano nga porok sa Barangay Tangob? No? Emilia Hiponia, sige. Afia Kimeriman, good morning, Axel Marlon, monitor kami from Morsia, no? Elizabeth Gamala, good morning to all the listeners, viewers of ARB. Especially to my aunt, Flor Malakabaylon, and my elder brother, Armando Malaka, your avid listeners from sign on to sign off. Keep safe, everyone. God bless us all. More power to ARB. Ana Sinoro, mayong hapon. Okay, yes, Amalia. Jonalyn Ninyal, Dick Repito. Good morning, Action Marlon. Tamiyaw lang ko kay Sir Bosel and the family, kag Otik Amilanan. Okay, Jenaline Liboon Iroho. Good morning. Okay, Marilo Travilla Catinoy, good morning.
Densky John Florita. Good morning, Action Radio. Gid permi pamatian sang tatay ko di sa Kandoni. Okay, salamat. Ana sinuro mo tanaga kay Flor Diday precious tanan nga to Puff Balay diri sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota City. Ana sinuro, good morning. Sinuro family sa Oriarte Subdivision, La Carlota kay Ma'am Ninfa Sinuro sa Iglesia Castell La Carlota. Okay. Jinky dialag doon mayong hapon o mayong aga. Aksyon Marlon kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mike Montilla, and all my family sa Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA. Salamat sa stars again padala. Okay, Purok Greenfield sa Zone 1. Okay, glagaw ko na sa una. Ma'am Emilia, o sige. Salamat kita sa taran-taran nga taga-barangay Tangob. Ara man ko das piyak ka. Pelton Lipura, good morning, Action Mar. Monitor lang ko din sa Purok Sabis, Barangay Villamonte. Salamat kid and God bless, God bless. Alright. Ayaban, balikan tayo kayo gaya. Standby, standby. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Time last 8 41 na pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad sa Martes nga edisyon sa inyo sa nga panatuntunan. Action Hotline. Ang sunod sang Cadiz masako-sako na sa nga mga tadion. Nagaumpisa na ang programa no. Dira sa isa ka ginakabig isa ka distribution area. Man hindi man pwede matingob no sa isa lang ka lugar. Isa lang ka venue ining linibo o kung nakadamuon sa mga dapat hatagan sa ding cash assistance sang National Housing Authority. Action Hotline. Ginatinguan naton nga malabot liwata ang communication ni Escalante kon ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Tinguan talaga malabot ang sa ding linya kay nag-start na ang programa hambayagin na no dira sa may Cadiz City gapati kita nga nakaabot na aran na presensya posibilidad ni Governor Bong Lacson. Action Hotline. Hindi lang galiya sa may Southern Negros Occidental no ang halid sa ring Bagyo Odette may mga nagkalahalitan manggalit dira sa may Northern Negros Occidental galing kay nagsentro lamla ang balita dire sa may sudad sang Kabankalan ho amo ning Kabankalan nga ginpadulungan kay gani personal ni Presidente Rodrigo Duterte nagligad nga bulan sa Disyembre. Action Hotline. Hindi tumalipatan sang taga sudad sang Kabankalan pati sa Sipalay, Ilog ang halit nga gintuga to ni Bagyo Odette. Amo to ang pinakamasubo nga Paskwa nga na-eksperyensyahan nila mo sa ila sa dekabuhi. Man pag upod ko man to personal sa pagpanagtag sang roofing materials dito sa may Southern Negros Occidental, ang perme ginasiling to sa mga tao nga na istorya ko siling Jackson Marlon. Way kaso mawad-an kami sang balay. Way kaso mawad-an kami sang iban nga propiedad. Ang importante, buhi. Action Hotline. Amo nang uso, amo na nangin uso nga tinaga to Sa Southern Negros Occidental, gasinggitan sila to ya, importante buhi. Action Hotline. Man kabuhi isang tao, isa lang, hindi na mabalik. Mawad-an ka man sa puloyan, pwede na ya. Mapangitaan liwat sang inugbakal sang materyales. Ang Kabankalan City, by the way, gali, ang isa sa ginatagan sang prioridad sa ning NHA cash distribution, kay waay ni sila manabutan sa pagpanagtag sang roofing materials bla. Man limitado to ang pundo or ang kwarta nga gasto mga ka-aksyon
sa pagbakal sa mga roofing materials. Naubos-ubos na away na malabutan ang Kabankalan City. Amo ni silang ginuna gid sang provincial government nga hatagan sang cash assistance sa iban nga nagbaton nakapatukod na giman sang ila sa nga puluyan, pero advice na lang ang mapanugyan talaga sa mga nagbaton bala kahapon sang sining pondo dira sa may Kabankalan. Mao kabay pa nga gamiton gastuhon yo ha ang inang 5,000 ka pesos nga nabaton yo para sa inyo nga kinahanglanon, hindi pag gasto sa sugal, hindi pag igasto sa wala sang kapuslanan. Gasto bakal nyo sang inyo sa nga pagkaon. Bugas kag sudan ang importante gina. Action Hotline. Las 8:46 sige lang tinguan talang karon nga malabot liwat sing Mayor Bading Escalante base na tabuan Malaksondros nga naga speech gid sa bla, no? Kay ongoing sabang ang programa mo dira sa may Cadiz City. Action Hotline. Sa iluwan ko lang mga ka-aksyon ang balita may kantanan sa sinakaay sa presyo sang gatong huwa. May ara sang sumaka, may ara sang nagbuhin sang presyo. Sang gincheck naton maka-aksyon ang umpisa sang pagsaka, hindi pala riyos ang oras sang start ni sang increase ang ginatawag nga price adjustment. May ara sang alas 12:01 kaina sang kaagahon. May ara alas 6 kaina sa aga. May ara gani nga walang dugay nagpasaka mga alas 8:01 subong agaho. Action Hotline. May ara ginatawag dagdag bawas. Check ta nga to sa nga patrol diri sa syudad sa Bacolod kung may ara na gidman nga nagnubo or saka ang presyo sa gatong. Action Hotline. Action Eden, Boss Action Eden, kamusta? Mayong aga, please kabin. Nga kung taas or nubo ang kwan, bala kung taas or nubo ang presyo. Or ano nga oras, I mean. Kay ti, ano lang man, palariyo lang man nga nagsaka kag may pagnubo. Agoy. Amo na Action Mar, pero ti, ang ano lang bala sang mga pumuluyo, ginabantayan kada Martes kiti subong mo sa una mambal nga ay do nakapoy ko kay Lunes, subong niya ay do nakakulbaan ko kay Martes naman. No? Kay dira mabalaan kun may pagsaka o kun may pagnubo naman sa presyo, pero ti subong adlaw ginpatuman Action Mar ang pagsaka sang presyo sang diesel naman kag kerosene. Samtang ang gasolina naman niya nagnubo. Pero pilagid ni nubo ang madumduman mo pagsaka liga, di bala tag-piso at tag-3, tag-5. Pinakatayog na ng 5 ka piso sa Action Mar. Subong niya ang pagnubo, daw ahaw piso lang. Piso lang yung inubo sa gasolina, kag piso man yung saka sa diesel. 2 pesos naman sa kerosene. So litong Action Eden, ang nagsaka, ano ganito? Ang nagsaka, subok Action Mar, ang diesel. Kag ang kerosene. Kerosene, okay. Oo. Samtang ang gasolina, nagnubo. Okay. Oo. Kaya wala kang balila. Wala tayo mabaylo na lang guro. Hindi pasahe na lang sa lakyan, among gamiton private. Ang mga ang mga gagasolina, ang mga pribado ka sa lakyan, amo na lang gurong mabiyahe. So bali duha ang nagsaka, isa ang nagnubo. Oo. Abansing saka gyapon no? Abansing gidi gyapon Action Mar. Kaya di sa paglibot-libot naton, ang diesel ara sa 73 pesos kag 73 sentimos. Samtang ang gasolina ara sa 76 pesos. Pero di kabalo naman kita Action Mar, depende sa brand sang gasolina or ano nga kompanya bala. Kay ang isa sa nakita nato ng pinakamahal, ang gasolina nagadlagan 81 pesos. Kag ang diesel 74 pesos. Kag may ara man sang ang pinakanubo nato nakakita ang diesel
71 pesos kag 55 sentimos, samtang ang gasolina 77 pesos kag 45 sentimos. Oh. May ara naman diesel sa tag 74 kag tag 76 ang gasolina. Tido medyo gamay lang i-action mar ang difference. Kag siyempre, isa sa mga ingredients subong sang pagluto, kabalo ka naman kung ano. Ang ingredients, isa sa mga kinanglan sa pagluto is ang gasol. Oy, gasol? Oo. Ang 11 kilo subong Action Mar gadlagan 1,100 pesos. LPG nga natawag. LPG. Kung palaluto ka mo sa inyo balay, ang 1,1 na amot tumalambutan isa ka bulan. Kay hindi man mabalaan kay mo na ganing kuan sang iban Action Mar ang ginahimo sang iban magluto sila pamahaw dala na panyaga panyapon para isa lang kaluto kay man kagasto sang LPG gasto na sa gasolina kagasto pa sang LPG wala sila kuan bala wala sila option kundi nga magpaminsar na lang kung paano makatipid. Same man Action Mar bala sa mga bisan kita mo bisan mga high-end nga mga salakyan nga hindi ko pati nga do tanan gini sila naka full tank mo. Kay kamahal gid subong sang produkto petrolyo Action Mar nga ginatawag. Kag ang iban kung mas ginapili pagani nga mag-jeep na lang kung lapit lamang kalagtuan, one ride lang man, hindi lang man hassle, wala lang man sila damo bit-bit. Ginapili na lang nga mag-jeep na lang sang sa magsalakyan kay hindi kid kapawi kisa ang plate subong pulo lang man ka pisos amo nang ginapanawagan gyapon sa aton sining mga jeepney drivers na kung mahimo pasakaan man ang plate galing kay ang balik naman na nga pagpamalabag ang ara naman sa mga pumuluyo nga pasakaan ang plate do wala na lang gigitsindihanay kag wala nang kasinantuanay Action Mar kay gataas sa produkto petrolyo nubo ang plate. Kung pagpasaka naman plete, budlay naman para sa mga pumuluyo nga nagadepasahe man sa adlaw. So, mo nagapon hambalila, hulaton tani magsulod man ang bagong administrasyon kung ang mga pangako nila kung may katuan man Action Mar. Pero so far, wala man yapon kaperdihan ang mga gasolinahan kaya wala man yapon choice kundi pagasolina lang sa gihapon or magpatughong Action Mar. Ang mga gasolinahan Action Doors dere sa Bacolod hindi man niya palarehos ang Action Doors, Action Eden no, hindi man palarehos ang ilas na nga presyo no. Kasi notice Action Mar, kung sa sentro di bala sa Bacolod, medyo nubok ang presyo samtang galayo gagwa ka bala sa Bacolod either pa south ka man or pa north gamahal ang presyo. Oy nga man mahal. We don't amo gin-Action Mar halin sang una nga paglibot-libot naton nga do amo na ang nakita naton nga differences samtang nagalayo sa siyudad sang Bacolod nagamahal ang gasolina sang ligad to gani sa sigigid bala saka ang produkto petrolyo kisa naga out of town sila ni mama kag Action Mar nga for example ang Bacolod ara lang sa 75 or 76 ang presyo sang gasolina dito sa Pinalbagan niya galambot na 80 82 83 amo na kisa ang ginapamangkot man sang mga pumuluyo nga galing kay depende kung Action Mar mo sa location bala kag depende man sa kompanya that's why Dari Action Doors sa Bacolod abot lang ko Action Eden sa Bacolod abot lang ko nalabayan mo dara sa may area blasang Barangay Alihes nagligad to naka-try kami magtughong mga 7 PM na guro to. Why na mo, may tatak ka may karatula na nga wala na diesel. Pero damo pa yung galinya, mapatughong tani isang diesel. Isa na da Action Eden mo, sang ginadugukan, sang manugtughong, nga luyag yasang presyo nga manubo. Dara sa may Alihes nga Riabla. Nakita ko na da Action Mar. Nakita ko na da kadamo, na da sa tughong, dara sa may Barangay Alihes. Nakawadaan ko may. Biskan ano pa, sa lakyan nga, kay bolo Action Eden no? Barato gi Action Mar. Kag hindi ka man bala magduha kay
tikis mainganyo ka man makalabay ka kay hindi man magduwa-duwa kay ang mga nagapagasolina, mga high-end mga salakyan, mga bag-o man nga salakyan tikis bala although mahamba kanubo ba si bala pagtugong sini malinupok ang salakyan ko o kon may maguba kay given nga barato amo nang action mar mo ang paminsaron sang Pinoy bala basi barato pero makaguba man sa makina o kung makaguba sa salakyan pero makainganyo kung may makita ka nga may mga malahalon nga salakyan may mga bag-o nga salakyan nga gapagasolina da kag na-notice lang naton so di ba Action Mar gina anunsyo ang oil price hike o kung decrease a week before man or days before sang Tuesday tikis notice naton kung may gahingagaw pa gasolina dira Lunes imbis nga manirado sila alas 8, alas 9, Action Mar, alas 6 pa lang wala na sirado na. Oo. Subong man ang iban nga mga gasolinahan, especially kung may oil price hike, amo man ang ginabantayan sa aton sini nga otoridad, kidamo man sila reklamo nga nabatian. Nga ay kung may oil price hike gani dug temprano pa sila gapanira okay base wala mga ambal sa iban nga mga pumuluyo, iban nga mga motorista, base mga reserve daan nila nga mga diesel. Ginapabuwasan na lang para at least makabutong-butong sa ila sini nga ginansya kay pagkabuwas may dugang sa presyo mo. Ting iban manirado temprano bisan pa may mga supply sila kay para nga pabuwasan na lang kay dugang pa sa presyo. Amo man to ligat to balangin pamangkot kay Vice Mayor Elcid Familiaran Action Mar kung nadumduman mo. Kay di pa check man to no nila mo kay hindi na pwede Action Mar kay it's way sa pamintaha kumbaga sa isig katawo nga nagakuan man gani hindi tungod nga nakasalakyan damo na sa kwarta hindi tungod nakasalakyan manggarano na kundi ang salakyan subong necessity na kag hindi luxury Action Mar. Sige. Balita halin sa patrol ang ka-action niyo Action Ida Raboso una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Hotline. Salamat Akson Eden, tiamo na may saka gid man sa presyo sang gatong diesel, kerosene, saka duwagid kasahi sang gatong ang sumaka pero isa lang ya ang nagnubo. Action Hotline. Baho amo ning pabuton tadi good news naman kay may palayag diri maka-action nga may rollback sa presyo naman yan sa LPG, liquefied petroleum gas. Ginalauman nga sa saning bulan sang Hunyo may pagnubo mga ka-action. Grabe gyud man tuod kamahal sang LPG mo, no? Ang report mga ka-action nga ang inubo sa presyo sang LPG umpisa 5 ka pesos tubtob 6 ka pesos kada kilo o kon 55 pesos tubtob 66 pesos nga buhin sa regular nga tangke. Action Hotline. Di bulan sa Hunyo, buwas bulan na kita sa Hunyo. Mayo na nga san jutay kag gamay-gamay lamang lang nga buhin. At least mayara sang buhin sang sa maghala na lang ka saka. Man Mayo 1, umpisa sang Mayo 1, 6 pesos man ang ginroll back sa LPG. Pero sa kabugusan mga ka-action, halin sa bulan sang Enero, may net increase sa gihapon nga 6 pesos 90 centavos kada kilo. Action Hotline. Dito sa Metro Manila, ang presyo to sang LPG, laban-laban ang mamani diri sa aton, nagahamboy umpisa 885 pesos. Tub-tub 1,100 ka pesos kada 11 kilogram sang tangke. Action Hotline. Kaya mo na, medyo hugot lang kita na isang aton sa nga pahal benigid sa mga motorista kay may saka gid sang preso sang gatong kada Martes. Kung may pagdubo gid man, protect tagi sa isa lang ho. Action Hotline. Dugangan pa yung mga ka-action sang sige man nga pagmahal sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Panghakroy na lang pero may batianta kay Juan de la Cruz. Action Hotline. Las 8:50 Nuave Action Radio Philippines Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik aber check ta ang balita halin sa Komisyon on Election ko malapot na dugaya no si acting provincial COMELEC supervisor Attorney Roberto Salazar kay man kagabi alang man ang isa ding signal kay nagatambong man siya sa exit conference no exit conference dito sa may syudad sang Iloilo. Action Hotline magabalik pagkatapos kidamang sali.
Balikan tareng ato sa nga mga nagpadala sa dugang nga mensahe. Diri sa ato sa nga live stream. Okay. Ma'am Jane Dialag doon, salamat gid ma'am. Jolie Militado Patrimonio, good morning. Eduardo Laban Jr., good morning. ARB, thank you. Dennis Nuestro, good morning. Homa Lumina, Inday Blaza, good morning. Action Marlon. Action Eden. Vanessa Mayo, good morning. Evening, Action Mar. Okay. Watching sa live sa Red Wing, Minnesota, USA. God bless. Thank you. Anthony Jones, Havilio Ceblano, good morning. Watching from Barangay Inayawan, Kawayan. Shout out, Havilio family. Bernadette Lacson, good morning. Action Marlon, watching Arizama Escalante City. Melvin Peñafiel, good morning. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos nakaligad sa tak ng alas 9. Pabalik kita sa ato sa nga pagpalakad sa ring Martes nga edisyon sa Action Hotline. Tinguan ta nga malabot liwata si Mayor Bading Escalante kay sangin benso naton ang ining balita angot sa cash assistance sa NHA bakadamo sa mga nagpadala diri sang mensahe sa ato sa ring live stream. Hambal ni Winston Nagoles. Action Marlon, good morning. Nga wala kami madala sa 5K diri sa Pontevedra, may ngalan man kami, partial damage amon, no? Kung may ngalan kamo sa listahan nga padala gin sumiter sang inyo sa nga LGU diri sa provincial government, dapat lakit kamo sa nakabaton, no? Galing kay base kung lain bala nga listahan ang ginlista ngalan nyo bala. Bali base kung hindi bala NHA man maiban pagid nga mga cash assistance sa ginhatag mo magluwas sa NHA. May mga ginpadala nga bulig iban sa mga ahensya man, pero hindi tanan nga mga nahalitan sa nga Bagyo audit, no? Kay ginabaki-baki lang kabay. Action Hotline. Ginahatagan sang prioridad ang mga nahalitan nga jutay nakabaton sa assistance, no? Bona siya plastada siguro, no? Project tadi dara sa may banwas ang Pontevedra karon base kon malabot man si Mayor Alonso Bla. No, para nga ma-check tagad kung bala ining listahan gin subiter nila tag-iya lang to sang totally destroyed nga balay o kung nalakip man ang mga partially damaged. Action Hotline.
Ang isa pa ka talalopang doon nga balita diri sa Negros Occidental kag Bacolod doon dengue ginatawag bla. Ang dengue sa Bacolod mga ka-aksyon nagsaka nagsaka ang dengue sandig ini sa datos sang Bacolod City Epidemiological Surveillance Unit. May pagsaka ini mga ka-aksyon nagdangat sa 138 ka kaso sang dengue ho sa syudad sang Bacolod. Action Hotline. Dali lang gid ka mayara sang flash report ang aton sa ding patrol sa ding mga tirion may tiniro ho. Action Eden abuso sa patrol action Eden plus kabin. Action Marita na naman sa shooting incident ang naglunta diri sa may syudad sang Bacolod. Sa may abkasang eskolahan kung ngayon Action Mar as confirmed man ni Police Captain Armelin Vargas sa Police Station number 3. Pagkata naman ang patrol, bantayan na lang ang dugang na detalye sa aton pagbalik report. Flash report sa patrol action Ginaboso. Unad sa balita sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Flash report may shooting incident abkasa no tiyang abkasa nga lugar diri sa Bacolod isa man lang no barangay Mandalagan. Pilaban ka adlaw nga nagtunotawhay ang Bacolod sa sini mga shooting incident nga ginasiling taro baw kabay unta nga way lang matam-an ning biktima ni. Action Hotline. Standby sa ato sa mga ka-aksyon, standby sa ato sa mga tagpalamati magabalik ang patrol dugay-dugay with action Eden Boso area sang Police Station 3 ining shooting incident ba kung shooting incident down there sa Bacolod City ang ato sa nga pagahambalan kung listahan ng ato sa nga basihan do hindi na gani maisip sa ato sa nga tudlo mo. Action Hotline. Ang kalabanan nga mga shooting incident diri sa Bacolod City gatupa la sa ginatawag nga tiway ang kaso gakatulugan iban napasaka man pero wala gid sang sospetsado nga nagkaradakpan. Action Hotline. May dugang pagiging mensahe ginpadala diri sa aton sa ding Facebook live stream taho. No? Ano naman grabe gid ang reklamo ni sa tagtaganay sang cash assistance sang NHA dapat maklaruhan ni tani sa aton sa ding LGU no. Habang nga Ritzel Aberia totally damaged lang ang nadala sa 5K nga assistance check tani liwat karon bla no kay sa aton sa mga interviews dara sa may Kapitolyo may mga report tong totally destroyed man o kung partially damaged dala sa sering cash assistance no hambal ni Winston Goles kay ila di hambal ang total damage lang kuno tagaan. Action Hotline. Sige, check tara ha. Salamat sa mga mensahe gin padala ninyo karon sa udto check tani bala para at least maklaruhan ini. Kay budlay giman tuod nga nagalaom ang iba ni nga magabaton man sa ning cash assistance. Bisan pa kuntani nga gamay-gamay lang no. Mahatagan man sila sang bulig no. Sige, check ta rin ato sa mga LGU concern sang sa ding tagtaganay sang bulig financial nga nagubisa kahapon nga adlaw. Action Hotline. Last 9:13 Action Radio Philippine Standard Time kun dito manabot ang ato sa mga interviewees. Sako posibilidad pa karunan tan action na Dorel no. Sa ato sa nga patrol signal ang dara dugay-dugay kung makaabot na kamo sa area sa sading panabag-o naman nga kaso sa pagpanglutang. Action Hotline. Ang dengue balang kaso sa Bacolod balikan ko ni mga ka-aksyon damo-damo man nga mga damo-damo nga mga barangay di nga may ara sang mga kaso na sang dengue nagupisa na kabay ang ginatawag nga rainy season. Ang isa lang da sa ginapanugyan gina-advise ang ato sa nga may health authorities ang stagnant nga tubig bla. Ang mga gamit da nga gintineran sang tubig aber paukaya nyo da pangula nyo ng tubig na kay isa na sang ginadapuan sang
lamok kag ang ginatawag nga kiti-kiti. Action Hotline. Ang kiti-kiti muna sa ang ginasiling nila lamok nga nagdala sining masakit nga dengue, hemorrhagic fever. Dari sa Bacolod, Barangay Singkang, Estefanía, dara sa Barangay Tangob, may mga kaso ni Barangay Bansilingan, Granada, Alihis, Mandalagan, Sumag, Barangay Takuling, Barangay Banago kag Barangay Villamonte. Action Hotline. Ang sa probinsya naman yang balita kung dengue ang paghambalan, ay check naman na karon ang sitwasyon dara sa may Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa may sudad sang Silay. Kamay pila sila ka mga staff or personnel sila nga way man makaluwas sa dengue mo. Lakip man sa mga naigo sang dengue nga masakit mga kaaksyon kabayunta nga nagalalayo na nisla. May ara man sa ginahimo sa mga tikang ang ato sa nga provincial government paagi sa provincial health office siguro nagkaumpisa naman implementasyon sa ila sa nga plano dara sa may Silay Hospital. Along lang kag halong gid sa masabi kon dengue ang aton sa nga pag-aambalan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa mga nagpadala dugang kami mensahe dari sa ato sa nga live stream. Okay, dali kita. Anthony John Savilio, salamat gid. Shout out Havilio family. Alright. Melvin Peñafiel, Anthony John Savilio, gayuhom gid silula. Gabing while gakaon pamahaw. Okay, gayuhom ko ni silula ba. Sige. I-check tadi karon ang mga kuno ang ilang mga concern sa mga kaaksyon ta again padala dari sa ato sa nga live stream. Thank you. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kun Las 9:23 Action Radio Philippine Standard Time. Balik kita sa ato sa ring pagpakalagad ang mga balita nga bayta malabutan mga ka-action tutok lang sa ibang nga mga news kag public affairs programs ang Action Radio Bacolod. May balita mga ka-action kung ikarumdum kamo nga may kinagamo nagluntad sa ground sang New Government Center sa NGC sang Domingo sang gabi ito, hindi ko magsala, no? Nagresulta ato sa pagbuno kag pagkapatay sang 15 anyos nga bata nga lalaki. Sa banwa sang Binalbagan, bumalos mano, may kinagamo man sa tunga sang grupo naman sang pamatanon, sa may public plaza sang banwa. Action Hotline! Ano ini man, kagabi ginbuno ko nga base ko nagbalik na naman ang ining mga fraternities kag mga gangs blani. Puruti ang ato sa nga interview kagabi sa OIC Chief of Police ang Police Station 4 nga si Police Lieutenant Kayaw. Ang investigasyon nila to kagwa yang ining grupo nga duwa ka grupo nga nagkinagamo sa ground sa NGC. Posibilidad nga resulta ini sang pagsinuyay
kag pag hinangkatanay nila sa ginbalay nila nga group chat. Action Hotline. May kaugalingon nga group chat ang ini mga grupo nimo. Sa banwa sina Dalbagan na check tari karon sa Odto no? Sa report ba sa ato sila nga action correspondence dira kay grupo naman isang pamatanon ho. Ang hepe sang Bidalbagan PNP maka-action mayara sang panugyan naman sa ginikanan. Action Hotline. Dako man ang papel dire sa mga ginikanan ka ba? Sa mga ginikanan. Sa paghatag sang guide sa ila sinitagsa ka mga kabataan, ang bolobarkada okay lang na. Basta ang ang barkada nyo way lang ka-intra sa tinunto. Action Hotline. Sige. Si Mayor. Okay, sige, may kantuan ta action na Nelmar. Bisan makadali lang no si Mayor Bading Escalante kay check tang sitwasyon dara sa may area sang sudad sang Cadiz no. Kay na lang alang sa kay basi ko natabuan bla nga ara siya sa programa sa linya Mayor Bading Escalante sang Cadiz City. Mayor, good morning. Good morning, Action Marlon. Good morning, kag may aga sa atong tagapalamati. Salamat gid Mayor sa time kabalo ko nga sako kada subong sa may Cadiz City sa siring cash distribution sa nga NHA. Check ko lang Mayor nag-umpisa na gid man subong aga. Yes, Action Marlon, nagkulang ginatapos actually. Okay. Ari man si Governor Bong. Tapos na kami pahatag mga sa ilusi sa Victoria si atutong next na talagaan niya. Okay. Figures kita, Mayor, mga pila ang individuals nga nakabaton sa ining assistance sa NSA dara sa Cadiz City? Actually, inisya daw 76 sa kabilog sa Cadiz. These are totally damaged, no? Ining 76, previously na releasa naman ni inis ng syudad. Atong syudad naman ito atong udet na fund intended for Cadiz City. Okay. So, iniya na fund naman niya, audit man niya po, pero in-release niya sa governor sa province. So that's why na mo to naging pasubmit kami ni governor kung sino ang mga totally damaged sa mga balay during typhoon audit. And amo ning i-release niya subong. Okay. 76 Mayor, no? Confirm ko liluwat 76 ka mga beneficiaries? Yes, 76 beneficiaries. 76 tag-iya sang totally destroyed lang nga balay. Yes, mga totally damaged ang mga balay. Ang partial damage so ay malakip. Ang partial wala malakip pero na-release naman as less ang Cadiz. Okay. Ang allocation na intended for Cadiz, release naman ito natin, I think 2 months ago siguro. Na-release natin. Balik ni kay Gobia, ang iya fund na nabaton for the province, ginatagya sa mga totally damaged. Okay. Kahapon, I believe, ato sila sa Kabangkalan, baka dako. Ito almost over 7,000 beneficiaries. Okay. Diin nga venue, Mayor, ang distribution ngayon patagayon, dara sa Cadiz? Dirita nag-distribute sa Cadiz Arena, may nakilapad-lapad na lugar kag mga social distancing kita. Okay. Cash gid ni Mayor nga ginhatag sa ila? Yes, cash. Ning pang cash. 5,000, no? 5,000, okay. Waya man Mayor sang reklamo gin palabot sa imoda ang iban niya kuno way makabaton nakabaton ka sa reklamo sa daway. Wala man Action Marlon actually ini ang 76 amo man ginilisan naton before sa totally damage 76 man. So bali ang reklamo sini sa mga partial damage sa una na actionan naman to. No sa gobyerno lokal ng Cadiz na itong wala madala. Pero ginpa-authenticate sa mga kapitan sa atong mga field workers sa DSWD at tuod man gid na mislok lang gid sa listahan ay. Okay. Hindi gid man tanto kadako sang halit sang Baguio Odette Mayor no sa sudad sang Cadiz no. Yes, correct. Hindi gid tanto kay ang bulk man gid sang igo dito sa sur na bahin. Okay. Mayor Bading Escalante, sir, salamat sa tiyempo liwat ginatag sa Action Radio Bacolod kag good morning. Yes, Action Marlon, salamat man no kag sa liwat salamat man sa po sa Action Radio sa panahon ng patigayon maka-report kita sa pumuluyo. Salamat din. Thank you. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
totally destroyed gid man gali dara sa may Surasang Cadiz, no? Munang hambal ko kagabi nga ginbaki-baki ni, no? Ang iban nga why siguro matagan subong nahatagan na sa una nga pagpanagtag sang cash assistance. Action Hotline. Sige, sugpuran tara ni karon kay natapos na jutay malanggali ang mga individuals nga nakabaton sa ding bulig financial dira sa may Cadiz City sa Cadiz Arena 76 kabilog, no? So bago lang natapos ang programa, si Governor Bong Lacson nagamat-amat naman proceeding subong sa may Victoria City. Action Hotline. Last 9:30 na Action Radio Philippines Standard Time sa dingabahin ng Action Hotline. Magatakop naman temporaryo, magabalik ini buwas, amoman nga oras, amoman nga waragwagan, balik man sang regulang anchorman, Action Artay Hopon. Ako naman, Action Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.